Sa number 7, active shooting simulation exercise ang ginaplano karon nga ipatigayon nun sa tanan nga mga pampubliko nga eskwelahan sa Bacolod City para mahandaan in kaso may matabo nga shooting incident. Bangod sa pagpamahog nga nabaton sa pila ka mga eskwelahan sa Bacolod City, ginsugdan na sa Bacolod City Police Office ang active shooting simulation exercise sa mga pampubliko nga eskwelahan sa Bacolod. Iniagod matuluan ang mga estudyante kag mga manunudlo sa ila obrahon hinali nga may magluntad nga shooting violence sa sulod mismo sang eskwelahan. Kasama ini kapamaagi sa kapulisan agud ma-assess ang ila kapasidad sa pagresponde sa mga amo sini klase nga insidente. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Eugene Rebadomia nga una nga gitpatigay ng simulation exercise sa mga eskwelahan sa Barangay Granada kag Barangay Alangilan. Ginahayluman sa kapulisan ang tagsa ka mga eskwelahan nga makig-angot sa ila agud makapatigayon siyang active shooting simulation exercise sa ila tagsa ka mga eskwelahan. Nagapanuwagan si Rebadomia sa mga ginikanan nga tudluan ang ilang mga kabataan nga likawan ang prank nga mga threats. Bangod nagatuga ini sang kahangawa sa publiko. Ini matapos nga nagkansela sang klase ang 3 ka mga eskwelahan sa Bacolod bangod sang amo nga rason. Sa investigasyon sa kapulisan, may nakasulat nga shooting on July 6 sa isa ka glass window sa isa ka universidad sa syudad, rason sang pagkansela sang klase tubtub subong nga adlaw. Nakilala naman sa kapulisan ang estudyante nga involbado sa amo nga insidente kag nagsiling nga prank lamang ang iyagin sulat. Sa records ng BCPO, may isa pa gid ka public high school nga nakabaton sang kaangay nga threat sang kahapon nga adlaw. So ang panawagan namin sa mga parents, sa mga guardians, we try to educate. I-orient natin yung mga kabataan natin na huwag gumawa ng gano'n, yung parang laro-laro lang sa kanila. This will cause alarm sa hindi lang po sa school, but sa buong Bacolod City. Kasi kagawa ng mga minors halos eh. So we need to appeal to the parents, to the guardians, na please, sabihan natin sa hindi magandang ginagawa na hindi to katuwaan lang, hindi to trip-trip lang. It causes alarm to everybody, not only to the school, but to the community. Isipin naman mag-suspend ng class